Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Biyernes pizza 16 na bulan sang Oktobre tuig 2020. 70 ka adlaw na lang ang nabilin, Pasko na, 77 dias na lang saylo na kita sa tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal mag-abyan pilason matapos ginlutang sa banwa sang hinubaan. Kaso batok sa mga opisyalis sang Basiwa kag GBEC ipasaka sa korte karon nga adlaw suno kay Councilor Gamboa. Police Major Saruna bago nga hipis sang Police Station 6 kampanya kontra druga, police presence kag pagsunod sa minimum health protocol iya ipatuman sa iya nasakupan. Kapitulyo Provincial naglansar sang kompetisyon angot sa drug education campaign. Balita nasyonal isyu naton karon nga aga. Ginrekomendar ni PNP Chief Camilo Casculan kay DILG Secretary Eduardo Anyo nga tugtan ang pag-operar sa Bulangan nga may 30% nga audience. Si Kaskulan nagbisita sa Police Regional Office 6 kahapon nga adlaw kag nagpalayag nga iya ginaduso ang pagbalik sa Bulang para sa palangabuyan sa mga imbulbado sa sining operasyon. Madumduman una na sadto ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga wala pa ginatugutan ang bulang sa Pilipinas live man ukon online. Nasaad sa omnibus guidelines sa pagpatuman sang quarantine nga ginadilian ang pag-operar sang bulangan. Ini, panilagan tayo ni, kay mismo ang PNP chief na hipigin sa kapisan ang nagaduso nga ibalik ang bulang. Si Kaskulan guro maluyagon sa manok, no? Basi kon nagahupot mo sa manok bala, kag basi ko nagabulang man. Ang bulang isa man sang dako nga ginakuaan buwis sang aton gobyerno. Yang pila naton ka mga utod bisan diri sa Bacolod sa lokal nagakadakpan kay nagapabulang bisan diin nga barangay ginatago-tago lang ang tabo-tabo nga pagbulang.
daw gakatol na gid ang dapadapa kag palad sa aton mga kauturan, labi na gid ang mga takor, porte ning bulang ya. Di bangod sini, ngang hipigit sa kapulisan sa bilog nga pungsod Pilipinas, ang nagaduso nga ibalik ang bulang, panilagan ta. Kung ano ang sabat sini sang National IETF kung bala tugutan nga ibalik ang bulang. Diri sa Bacolod, ang pila ka mga konsehal nagaduso man nga ibalik ang bulang. Kay bangod dako man nga income sini ang ginakuha sang syudad sa mga kabanwahanan. Galing ti sa Pilipinas yan nabantugan kita mo. Nya kung sa Amerika baseball, sa Pilipinas bulang. Panilagan tayo ni. Kay base kung ibalik man ang bulang diri sa pungsod Pilipinas. Iawat pa man nga may kuwaan income ang aton syudad sa Bacolod, iman nga banwa kag mga kaprobinsyahanan. Abi nyo, ang baklanay sang manok, porti ay kamahal, no? Kung maayo ka nga breeder, kag kung kilalang manok mo, kag kagi ka champion, sos, pwede ka makapapresyo sa manok mo. Galambot, tag 16,000 ang isa, 18,000 ang isa, porti na. Biskan si Senador Manny Pacquiao, nagalambot diri sa Negros Occidental sa pagbakal sang inugbulang nga manok. Kay ang Negros Occidental kilala ini. Kung inugbulang nga manok ang paghahambalan. Diri madamo sang nagkampiyon sa mga derby. Kilala nga mga pamilya, kilala nga mga apelyido nga nagasagod sang dirasa nga manok. Porteno. Siling sa mga takor, siling sa mga bulangiro, ang manok ya Amerikano. Amon nga kung ibulang ya, bisan mapirde, hindi siya maginulsol. Gagwa na tinai, rab-rab ng bilog nga kalawasan, gatosek pa. Wala na sa pinakaisog sapat sa kalibutan ng manok. Hatok-hatok na ang lawas niya kabulang, sige pa, gabato pa. Gapiyong na mata, gahimumugto na, gatosek pa. Amo na ya, nga mahal ang presyo. Gatukos siya ang mga bulangiro, labi na gid sa Manila, kag iban nga probinsya, gakadto gid diriya sa probinsya sang Negros Occidental, ang tuyo lang mamakal manok. Damo di sa mga kilala nga apelyido nga nanging champion sa bulang. Tiyan mo ini, ang ginapangabuhi sa pila naton ka mga utod. Ang iban niya gasagod manok pagkatapos dalon sa kadiin nga probinsya, ibaligya dito. Bakal ya basta taga Negros, taga Bacolod, nga manok masyado kabakal. Siling mo, kung mag-abre ang bulangan, siling mo amo ni kapigado, nga daw wala siyang kwarta nga nagalagaw, nga naga-circular, pero kung magbukas ang bulangan, galibog ang ulo mo, kung diin nagalalin ang kwarta. Kuot wala kagtuo, ginasabwag ang kwarta sa bulangan, pero kung panilagan mo, siling mo daw pigado. Basta sa panahor ya porte. Man nahidlaw sila sa panahor, dinadako pa ng iban nga mga panahuran, amo na nga kung magbukas ang bulangan, sos, enjoy ang pila naton ka mga bulanghero, hindi lang dire sa probinsya kag Bacolod, kundi sa bilog nga pungsod Pilipinas. So panilagan ta, kung ano ang sabat sini, sang National IETF, kung bala, ang ginaduso ni PNP Chief Camilo Casculan, kay DILG Secretary Eduardo Anyo, pahanugutan nga magbukas, mag-abre ang mga bulangan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:09 na, morning na, sa bilog nga Bacolod, kabilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta na? Salamat sa Diyos, Biyernes na naman. Kamusta ang aton mga dalanon? Kamusta ang tikang sang panahon ba si Bagyong Opel? Naghalit gid sa pila ka mga probinsya diri sa pungsod Pilipinas. Dito sa Iloilo, do tatlo lang nagkalumos nga kabataan, porte no. Ginakaluyan kita sang kaitaasan, dihamak nga bagyong nag-agi, ginalipas-lipasan lang ang probinsya sang Negros Occidental kag Bacolod. Bastante sa pagpangamuyo. Kamusta mga dalanon? Kamusta mga merkado? Nagbukas na bala? 10 minutos na nakaligad ang korpyo. Kag maayong balita, base pa man lang nga pamatian man sang National IETF ang ginaduso
nga idugon ang korpyo alas 12 tubtob alas 4. Mabuhi-buhi ang negosyo diri sa syudad sang Bacolod. Kamusta na ang biyahe sang aton mga driver, tricycle, kag iban pa? Kamusta ang dalagko nga mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras? Inatanan, idulong sang aton patrol samtang nagalagulad sila sa mga dalanon gasulay sa mabugnaw nga kaagahon. Balita sa patrol. Como Biyernes subong, sigurado ako ang nagaman sa patrol, guwapa. Pakot nyo na kutsin una. Ang nagapungko subong kagamo ang rayna sang patrol, si Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, good morning. Good morning, maayong aga sa tanan naton nga mga ka-action Fred, no. It's a new day, it's a brand new life. Thank God it's Friday na naman, Action Fred. Weekend naman dayon na maka-spend time naman sa pagsaka pamilya. Kagati may ara man sang pila ka lugar nga ginapahanugutan naman nga makalagaw-lagaw. So ti makalagaw-lagaw la makapaliwaliwa provided nga tumanon gyapon ang health standards, safety protocols nga ginapatuman sini sang aton nga mga otoridad, especially nga aton nga mga health authorities. Kag speaking, Action Fred, mo ining bagyo-bagyo bala ining si Bagyo Ophel. So far subong makanay-kanay ang tiyempo do tulo tawhay, and although kagapo nag-ulan kag daw sa bilog nga adlaw, Action Fred, kada adlaw hindi mo balaan kon mabuo na gilayon ang ulan kay do gulpi lang gainit tapos gulpi naman buo ang ulan. That's why nga tido uso naman subong ang medyo tulo trangkaso ubo sipon. Importante nga ti bakod lang bala immune system para hindi ka lang madaog sang sining mga viruses, Action Fred, kay basi matamaan ikaw kag mag-weak ang immune system, magwa-guwa ka basi matapikan ka sang virus. Pero ti kabay pa kay ti amat-amat naman subong nga nagapanaog ang COVID-19 cases diri sa aton sa syudad sang Bacolod. Kabay pa tayo yun na ini, Action Fred, kay ti kahapon nga adlaw 32 lang iya ang na-record sa Negros Occidental kag napulo naman diri sa syudad sang Bacolod. So may ara kita, Action Fred, sa mga improvement man nga paggamay sang COVID-19 cases nga ma-record diri sa aton kay kita taman nga ginahimo sa aton sining otoridad ang tanan nila nga ikasarang para protektahan ang ila sining mga pulmuluyo, although nga may mga misunderstanding lang kisa nga hindi mahangpan gid bala sang aton nga mga pumuluyo ang luyag man sang aton sini nga mga health authorities. Action Fred, kagapon man gali nagpaandam iya ang CDRRMO sa syudad sa Bacolod sa mga posible bala mga flash floods bangod nga pagbubo sang madamol nga ulan. Kay mga random na kisa, although isolated ang galing knowing diri syudad sa Bacolod, gyutay gamay may pila ka mga lugar nga ginabaha na. So suno kay Sir John Marie Vargas sang CDRRMO, basta amo ni nga mga tiyempo, Action Fred, alert naman ni sila sa padayon nilang pag-monitoring sa lakat man sang panahon. So kabalo naman kita, usually kisa dito sa bukid area gid mga Don Salvador Benedicto bala may mga pag-ulan tubtob diri abi panaog sa Morsha. Rason nga basi bala, Action Fred, may mga paghinali kuno nga mga pagdalo sang tubig. Ang delikado gid, Action Eden, ang tubig halin sa bukid magbulhog padalom. Amo gin, Action Fred, kag tabo dibi pataob sa aton dres dalom. Do dira gin, Action Fred, kis nagaluntad gid ang mga pagsaka sang tubig baha. That's why nga paandam gid sang aton nga CDRRMO nga mga alertos tanan nga oras. Makita to man, Action Fred, no, sa kalendaryo tanak bala may ara na pula kag color blue mo. So kung gusto mo man mag-monitor sa lakat sang tao, abi, dira or hunas, may makita mo na dira. Kay sang una, Action Fred, no, do permi gito sa una nagababa diri syudad sa Bacolod, wala pa na kayo mga drainage system diri sa aton. Ang halos tanan nga pong muluyo do dira na lang nagbase man nga kung magtudugan ning ulan
alert na sila dahil magtanaw sa kalendaryo para matanaw kung ano ang preparasyon nga ila sini nga himuon kung mataas blang tubig subong hunas bala subong o kon taob. So ti dapat i-practice ginaluwat sang aton sini nga mga ka-aksyon. Kag sa nagapamangkot gali ha, kagabi Action Fred late night na actually nag-order naman sang ako nagpapanaog naman sang panibagong executive order number 67 si Bacolod City Mayor Bing Linardia nga pagpahanugot sa resumption sang travel and entry pasulod diri sa syudad sa Bacolod paagi sa Bacolod Seaports kag initially paagi man sa Bacolod Silay Airport samtang ang syudad anay pidalom sa General Community Quarantine umpisa Oktubre 1 tubtob 31. So nasaad man Action Fred sa executive order ni Mayor Bing nga ti ang resumption isang travel and entry into Bacolod City through its seaports Action Fred ang base man or sandig man sa advisory sang DILG Region 6 nga napetsahan sa tung Oktubre 8 nga incorporation man Action Fred sa mga interregional LGUs bala lakip na ang City of Iloilo nga may ara man sang kaangay nga advisory or nasakop man sa advisory sang DILG 6 nga panugutan ang sea travels pasulod sa syudad sa Bacolod sa mga travels commuters paagi naman abe sa aton nga fast cat roll-on roll-off vessel kag epektibo ini umpisa kahapon nga adlaw Action Fred. Actually din Action Fred. Klaruhon ta para sa aton tagpalamati para hindi magsalangisag bala. Ang mando ehekutibo sang alkalde sa Bacolod nga ginatugutan na nga makasulod ang mga pasahero nga magabiyahe paagi sa seaport kag airport, correct? Correct, Action Fred. So ambot silingon wala limit. Kung diin ka man nga area na galin pasulod sa Bacolod, batunon sang taga Bacolod. Yes. Correct, Okay. Action Fred. Amo na siya ang Executive Order number 67 ni Bacolod City Mayor Linardia. Subject na dire sa aton Action Fred nga compliance, no? Pero we understand the kahapon nga adlaw, nag-meeting ang mga operators sang Fast Crafts Action Fred kaupod ang Marina, upod ang Marina Regional Director Sir Vero. So amo paniklaruhon naton kay although may executive order na nga nagapanugot nga sa entry sa syudad sang Bacolod paagi iya sa barko abi kag sa seaport pero kahapon Action Fredo resulta sang meeting nila may mga may mga further production Fred nga istoryahan na nga matabo kay tido nag-request ang operators sang mga fast craft nga pasakaan ang plitehan bangod nga we understand Action Fred 50% sang seating capacity lang nadaan ang panugutan sa ila mo kung magbiyahe naman gid sila 50% capacity lang na under GCQ Action Fred. So amo pa na do conflicting subong Action Fred no. Kay okay, executive order makasulod diri sa aton pero paano makasulod kung ang operator o ang mga sakayan pandagat hindi naman magbiyahe bangod man sa amon nila Action Fred nga problema galing di we understand man ang business is business man ila sa ila Action Fred mo kahit base di gani sa initial naton yung impormasyon nga nakuha nga tan-awon pa kuno sa mga operators kung madamo ang mga pasahero ante sila magbiyahe. Ustuman, actually din, ustuman. Ako niya pasunayad ako. Kung ganegosyo ka, budlay mga negosyo ka nga pirde, kung hindi ka lang mga negosyo. So, ining mga paskap na negosyo nga ni. Di kung 50% lang, siguro inasuma man nila na kung pila ang makonsume nga gasolina o kung anong ginagatong da, base bala kung pirde pa sa ila sining pagbiyahe, ginagamit, kag iban pa, tugong gasolina, pakadto pa kare. Base kung hindi ini, bastante kung 50% lang. Say, por ejemplo, 200 ang pwede makarga. Kargahan mo lang 100, dako kayong diferensya. Correct, Action Fred. Kagdi ang concern pa Manila, syempre ang ila, sini nga mga sweldo sa ila nga mga crew man Action Fred kag personnel mo, di rolling-rolling, malang na ang bayad sa mga pasahero, dira,
amo man ang sa ila maintenance kag sweldo kag other pang mga galastuhan kung magbalik na sila sa pagbiyahe. Tinsindihan naman Action Fred kahit ang concern man subong gani isang iban nga mga pumuluyo bala nga mas piliyo na lang nila nga mas patawhayon pagid nilang sitwasyon Action Fred butang taabi urto nila nga mag MGCQ pagid ang both city Iloilo City kag Bacolod City para hilway man bala Action Fred sila ang ilang una-una kag paminsaron nga iti MGCQ ng status ang tagsa ka syudad but silingon nakita sang aton sini nga mga health authorities didto sa nasyonal subong man diri sa aton nga mga local officials nga nagadubo na gid ang kaso sang COVID-19 kahit hindi pa na sila magbiyahe or hindi man nila pag ikompromiso ang ila sini nga mga ikaayong lawas Action Fred no para nga makatubok-tabok to sila kahit we understand ang matabok man didto mapuli abi may mga importante nga hilikoton kahit hindi pa man subong open ang leisure gid Action Fred no aside abi from Boracay nga gin-open ang tourism galing kahit may mga pagsulundan man nga ginapatuman didto so bantayan ta ni Action Fred kahit may mga pathag man ni sigurado may sabat man dito Iloilo City kay update man ni karon Action Fred sa liwat ang marina man kag operator sang fast craft so amoy blakis Action Fred libog man sa ulo sang mga tawo nga ti okay na diya sa piyak nga side hindi naman ti nagalibog ang ulo nila so bantayan lang nila ang mga panibag-o naman nga updates di kay ti sige naman actually gina-update man ni gani adlaw kay ti kaluoy bala sang iban nga nagasigi pa mangkot Action Fred nga luyag nga magpuli dito sa man sa ila mga gitan or halin dito papuli man diri sa aton kahit pila na daan ka bulan nga sige-sige ning COVID-19 pandemic nahidlaw naman sila sa tagsa nila ka mga lugar. Actually din, Action basi Fred. ko kaluyan kita, mga Nobyembre, basi kon magnubo-nubo pagid, no? Ang mando sa National IET, padulong sa bulan sa Disyembre. Nga makapaskwa ka sa akon bala? Kabay pa kasi kung si City Administrator ang paganing pamangkuton qualified na gid kitaya nga mapaidalom sa liwat sa MGCQ bangod di bala sa gintukod nila nga Operation Center Action Fred dira ma-monitor nila tanan Action Fred. Oh, nadula siya sa kanginan. Anong wahapin nga gulpil na nadula si Action Eden? Aber, tawagan ta siya. Pagi sa special communication ang panugon-tugon ni Action Eden. Okay na? Action Eden, come again. Speaking to Action Fred, monitor ni sang aton sini nga mga officials kung tumusra bala ang mga health facilities, ang aton sini nga mga vacant sa hospital. Dira nila amo nang isa sa basihan man Action Fred. Nabot silingon naganubo-nubo na kag pasalamat kita hopefully padayon kag tayuyo na ni Action Fred ang pagnubo sang ma-record nga kaso diri man sa syudad sa Bacolod sa Negros Occidental kag ti dalon ta na lang pangamuyo ang bugos man nga kalibutan. Dalon ta na lang gali Action Fred no kay dukas ubo kay kahapon nga adlaw may nakita kita Action Fred dito sa gihul nga Negros Oriental Balabaw. Allegedly ining 11 years old nga babaye naghikog ini sa Action Fred bangod nga before sina nagkita ta lang man sa Facebook post ang iya utod nagpalayag ini kunong 11 years old nga nabudlayan isya sa pag-insyende bala kag pag-eskwela paagi sa module. So amo nang isa sa ginaligar sang pamilya Action Fred dito sa gihulngan nga ining bata naghikog bangod man nga do libog ang ulo. We understand Action Fred wala man kita sa insakto nga posisyon no, nga mag-claim dayon nga amo gining ginhalinan pero allegedly amo na iyang gina-claim sang pamilya bangod amoy nang ulihin niya nga palayag. So ti amo na balakis bangod sa new normal sa pag-adapt man sang sitwasyon sang aton sining mga estudyante kinahanglan gid sang giya sang mga ginikanan Action Fred kay syempre patients gid sang ginikanan kay amo niyang nagatudlo subong nga nagaserbe bilang mga teachers kag manunudlo kag do ka subo man Action Fred bangod didto ya sa Bohol
may mag-utod iyang nga napatay bangod o kuna matapos action Fred na kuryente bangod sa pagpangita sang internet connection para nga maka-attend sang ila sini action Fred nga klase. Tito timing ni gaulan-ulan, luya gid sila nga hindi man absent action Fred kag maka-learn man sila action Fred sang topic nila of the day abi ti amoy ng kasubo sa nga kahimtangan sang mag-utod nga ato action Fred. Sige lang nga kay ti amo na ang mga new normal subong kabay pa wala na sa mga kaangay nga mga insidente action Fred nga magluntad man diri sa aton. Ang ibang ganin ko sa kasubi basi mahulog la. Oh, tuod din action Fred yang para kakita signal. May ari na di sa aton sa Negros Occidental nga ginimuan siya sa kayobayob dito sa babaw puno sang iyang nga lolo para lang nga dito siya magtiner samtang nagapadayon man ang ila sininga klase. Action Fred para naman sa complete nga management sa inyong liver detox mag-detect 500 sa kadadlaw kaya detect 500 may detoxifying compounds nga negative sa natin dugo kagatay. Iniman may mga active ingredients, phytochemicals, with antioxidants pamuntayin sa liver inflammation, cirrhosis kay cancer. Para sa healthy ng liver, make sure to stay active health and fit. Mag-detect 500 capsules sa kadadlaw. Mas namin ang plan sa pag-inom sa Mighty C, ang alkaline na vitamin C ay adva, nagabalance na yung nagapapapag sa ating immune system. Inatap na ang mga infection o bosik on sa kaso TB pneumonia kang iban pang nabalatian. Ang Mighty C, ang alkaline na vitamin C, marami na rin nga antioxidant na vitamin para sa mata, pinahatagan sa alivyo na nagkurap-kurap na mata, katarata, kaga, glaucoma. Observation report, kagiban nga balita halin sa patrol, Aksyon Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:27 na. Mga balita nato na. Mga update naton sa mga balita dire sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, kag nationwide. Balik kita sa pagpangalagad. Una nga hutong sa ngaton pagpulopanamyaw karon nga kagahon, morning kay Andro Juanites ba? Si Tuto Andro Bugtaw na, kay Genevieve Pahilanga, kay Reggie Gabales, kay Warlito Nisha, kay Antoinette Piliado, kay Vanessa Mayo, kay Amina Escaro, kay Kelly Jele, kay Rosalina Arellano Espadero, kay Millie Oligo, kay Erne Odasco Lidas, kay Aida Alunanda, kay Franklin Tilohio, good morning. Nauna nga hutong sa ngaton pagpulopanamyaw. Mabalik kami pagkatapos ini. Para sa mayong at Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran.
bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sumsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat. Relax ka mo dira, pulo pahuay ka mo, standby kay mabalik pa kita sa mga balita ka mga isyo pagkatapos sining paid program. Please standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga ni nawagay sa ngalan ni wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran,
Ginatagan sang importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsag ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na nga morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa nabilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo kahapon subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, isa. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19?
Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. I-sanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi Alas 4:44 na, balik kita sa aton pagpangalagad. Ara na yung matahom nga balita sa panahon sa pandemic crisis kita. Subong
panibag-o nga tagdaog. Paano makuha ang premyo? Hindi ka mabudlayan. Ipadala ang 500 pesos cash, pinaagi sa remittance center. Maklaim ang premyo isak adlaw matapos malawagan kag na kumpirmar ang entry. San-o masugod ang rapol? Magasugod sa pagpanagtag sang ayuda ang Aksyon Radio Bacolod sa Oktubre 19 sa Lunes na. Klaro? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:48 na. Good morning, Ladra. Sa kay Bitilao sa Binalbagan, kay Judge Nap Diamante, good morning. Kay Ruben Tampos ang LTO, kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan, si Roy Marino, wala kami kitanay. Kay pare Remias Arroyo, good morning, gabugtaw na ni siya, gapangapi. Si Raul Alibugas, dalomda, abren ni negosyo ya. Kay Nini Patos Burgos, kamusta ka na? Kay pare Erning Horilla, good morning man. Kay pareng Istoy Querido, good morning. Dira kay Jobert Carion, kay Mayor, kay Bibitan, good morning. Dira kay Jerome Solinap, kay Lori Apurado, kay Roger Aguirre, kay Joel Peredo, kay Raul Chua, kay Monseng Siokon, kay JC Sindico, kay James Patalagsa, kay Nick Barca, kamusta kamo? Good morning lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:49 na. Ari na, magasapol ng Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases. Ano ang ila sini? Talakayon. At tagon ang age range nga pahanugutan nga makagwa samtang nagapadayon ang COVID-19 pandemic. Ano ini? Ang tawag naton edad ang paghambalan. Ari ho, suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, ginlakip sang economic team ang 15 tubtob 65 anyos nga pang-idaron sa ila presentation sa IETF. Ano ining 15 tubtob 65 anyos nga pwede mapahanugutan nga makagwa? Nagligad nga meeting sang IETF ginpahayag ni National Economic and Development Authority Acting Secretary Carl Kendrick Chua nga ang ginaduso nila age range ang dapat tugutan nga makagwa sa ila balay. Maayo man ini. May ara gani nga sobra na 80, mabakod pa. Mas mabakod pa sa hubin. Ambot silingon kung didan mo, kung dilian mo, ini mga senior citizen nga pagwaon sa puluyan, galuya ini sila. Kaya makalabanan sa mga senior citizen, makita mo na sila nga naga-walking-walking, dira sa government center, palibot sang lagon, kung kaysa makita mo na sa plaza, kag iban pa. Amo niya ang ginakalingawan sa mga senior citizen nga maka-walking-walking, makaulo istorya sa ilang mga kumpare, of course, with social distancing. Pwede mo na niya isa kadupa, dua kadupa, galakat ka mo, na nagasugilanon. No? Amo na yung ehersisyo sa mga malam. Di kung naga mo na ibukot sila balay, kag hindi pagpagwaan ng guwasto, kundi galuya. Imbes nga galawig ang kabuhi sa mga pobre, galipot na, kaya gusto ka lang nga magligid-ligid, gusto ka lang nga magpaputi-puti sa kalimutaw mo, kaya hindi kaya pagtugtan magwa. May mga senior citizen nga mas babakod pa sa mga hubin Damo kayo, so maayo ini. Nga tikang, nga dapat pahanugutan ini sila. Kagang 15 anyos maluyagon mo na magwa ka magadto sa mga mall. Tiyaga mo na bukot karon nagwas na. Amo na bla ang buot silingon. Pero wala nagkakaulugan. Nga kung tugtan mo ini, mapinagusto lang bala. Nga magwa siya nga wala face mask, magwa siya nga wala sang face shield. Kinanglan kumplito man, no? Ang mga parapernalya para sa pugong man sa mga balakyan, kagaw nga magtapik sa ilalawas. Abo, sampat man sila sa pila ka mga bagay. Amo na bla nga kaluoy man na yung kabataan, pila ka bulan nga ara sa sulod sa puluyan. Ang kabataan niya pang idaron nga muna, maluyagon pa inaya, nga maglagaw-lagaw, itagaan naman tsansa, tiagad bukot na karon ano nga plastada. So hulaton tayo ni, kung ano ang mangin resulta sa nga pagpinungkuanay naman, sa IETF, no?
Kay sila nimo ang ginahulat naton nga magahatag sa kun anuman nga mando ti tumanon inaasang local government unit. Halin sa National IETF, damo sumong ang ginaayo. Pagwaon ang mga senior citizen, pagwaon 15 anyos, pagkatapos ibalik ang bulang, kag iban pa sa kadamo-damo. Pagkatapos abrihan na ang mga ilimnan, mga kalanan, idugon jutay ang korpyo, himuon na alas 12, tubtob alas 4, madamo sa mga bagay-bagay nga ginatunan, ina parang magtupong-tupong ang paghalong kag ekonomiya. Kaya kung agad ni istrikto, bila kadlaw wala sa negosyante nga magtiner. Bila kadlaw makibot kita, maabre ang mall, wala na. Sa mga kalananda, wala sa mga kapihanda, mano pa na sila kay wala customer, mano pa na sila kay gabayad sila arkila, wala sila binta. Amo na bla, kung sigiyon tani, tumpilakid ang ekonomiya. Ako niya pananaw ko na kung hagad ta iskido, hagad ta hala, istrikto, okay man na, para sa aton ikayong lawas. Pero pinsaron ta, na kung sigihon tayo ni, mawadaan kita sa mga negosyante, kag kung isa kabanwa kag syudad, kung mawadaan na kag magmanira na, magpulop manira ang tanan ng mga negosyo, impas ka man. Gasarurot man ang income mo kay wala sa nagabayad, taxes, kay naputo tikoy tanan. So, dapat win-win solusyon gid. Nagabantay kita sa ikayong lawas at the same time, ang ekonomiya buksan taman. Amo na yan, ang dungan-dungan na bala. May paghalong, kag subong man, ang mga negosyante, mabuhi-buhi man. Of course, ang mga remedyo general kagiban pa. Amo na yang pananaawan naton. Total, ang tanang kay hindi naman, na kinala magwa ka, may face mask ka, kinala magwa ka magsulod sa mga mall, may face shield ka. Ang tanan-tanang kaintindi na magluwas sa gapatig-atiga ulo, kapurti ka dungol, kapurti ka salawayon. Kabalo ko yan nga ang tanan na kaintindi. Sang dapat himuon para proteksyonan ang ilalawas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:55 na morning. Sa aton mga kauturan, hindi makalipat libre nga medical check. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga
istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa anong kahintangan. Responsable na pagbalita, kagaya na ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man.
Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata. Kay Alex Montisa, kay Miriam Panagiton, kay Milben Hernandez, kay Inday Blasa, kay Michelle Sayo, kay Jocelyn Calamaan, kay Heben, good morning, kay Norde Arevalo, kay Ligaya Abito, kay Lobet Christopher, good morning lang. May lang nga pag-monitor. Ari anayo sa panahon sang pandemya bala, ang krisis naton pangkalibutanon, gid. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. The time last 5:07 na, dire kita, mga balita naton sa Kapitolyo Provincial naglansar sang kompetisyon angot sa Drug Education Campaign. Balita Kapitolyo. Detalye o konti aksyon Marlon Hinubia.
Action Marlon, please go ahead. Naglansar ang gobyerno provincial sa Negros Occidental sa ginatawag nga infographic design na competition para sa drug education na campaign. Ini nga aktibidad ang ginpatigayon sa Social Hall sa Kapitolyo Provincial kahapon nga ginpamunuan ni Governor Bong Lacson. Kabahin ini sa 2020 Multimedia Drug Education Campaign. Ini makabig collaborative project sang gobyerno provincial kag Provincial Anti-Drug Abuse Council sa partnership man sa Dangerous Drugs Board kag Liga ng mga barangay. Ang competition bukas sa tanan-tanan nga mga high school kag college negrense students nga mayara sang abilidad sa infographic design. Ining aktibidad ang may kantaran man sa International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking nga sa diin may tema nga Better Knowledge for Better Care. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinovoya. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Oras ginadulong sa inyo sa Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon
nga nagkapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Cambroad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Nabilin, 1 oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16 na morning lang Dira kay Kent Bulakha Juanisa, kay Marilo Trabilla Katinoy, kag Edward Alejano. Diri kita, balita naton sa puwersa sa aton kapulisan, Police Major Saruna, bago nga hipe sa Police Station 6, kampanya kontra droga. Police presence kag pagsunod sa minimum health protocol, iya ipatuman sa iyan sakupan. Detalye sini. Upod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Nagbalik na sa unit sa Bacolod City Police Office ang anay hepe sa Police Station number 7 si Police Major Ramel Saruna. Si Police Major Ramel Saruna Action Fred ang ginrelieve sa Police Station number 7 kag nadestino sa Iloilo Provincial Mobile Force Company nga nabase sa Banwa, Sangsara Provincia sang Iloilo. Pagkatapos ini, gindestino siya sa Banwa sa Barotac Nuevo, Iloilo bilang hepe.
Pagkatapos sa isa ka tuig kag arom ka bulan Action Fred nga paghepe sa Barotac Nuevo Iloilo ginmando sa Police Regional Office 6 nga ibalik sa Bacolod City Police Office si Saruna, si Police Major Ramel Saruna. Amo karon Action Fred ang bago nga hepe sa Police Station number 6. Nagbunos kay Police Captain Elmer Bonilla nga nag-schooling sa Public Safety Officers Advance Course. Halin ako sa Barotac Nuevo Municipal Police Station, Iloilo, 1 year and 6 months man. Pag-relieve ko sa Bacolod, na-assign ko sa SECAN Iloilo Provincial Mobile Force Company, nakabase sa Sara, Iloilo. After that, nag-CP ko sa Barotac Nuevo Municipal Police Station. Nagbalik naman ako sa Bacolod. So ano sir ang mga plano tada sa Station 6 kasi mo pagbalik dira sir as Chief of Police? Bali, din priority tamang gyapon ang illegal drugs. Then ang sa subong at kimpo, ang sa minimum health standard naton ang i-enforce target. Sabi pa ning no face mask, no facial policy. Tapos ang sa curfew ta. Then ang sa police presence ta. Wherein gid pabakot agad ang police presence ta labi pa sa mga subdivision sa kagabion para malikawan ta ang mga kaso sa pagpangawat action direct. May specific instructions sa imo ang bago na to nga City Director sa imo, Major? Ang specific instructions gid sang atong City Director na maintain gid ang police presence. Then ang gyapon to sa illegal drugs. Then ang sa minimum health standard ta nga i-enforce ta gid. May ayoon ka sir sa mga barangay official nga nasa Kopan sa imo dira barangay? Oh yes, action Eric no sa barangay officials, labi pa sa barangay official sa barangay 28, barangay 30, barangay 31, barangay 33, barangay 40 kag sa barangay Takuling wherein gayo ko sa mga barangay officials kag sa mga labi pa sa mga barangay kapitan na magkooperar kag suportahan ang Police Station 6 under sa liderato ni Police Major Ramel Saruna. Rest assured nga kung may problema sila, pagkadto day ng kapulisan kag para matagan man solusyon labi pa kung is an order matters. Action Fred, si Police Major Ramel Saruna ang bagong hepe sa Police Station number 6. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Action Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Morning landa kay Ligaya Abito, kay Haley Walter, subuman kay Maria Cecilia Lauson Malan, kag Sheikh Shaun Depensor. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita
balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Town Lottery First Draw, una nga bula, 27-24. Una nga bula, 27 kag 24. Second draw, kadua nga bula, 8-23. Ikadua nga bula, resulta 8 kag 23. Third draw, ikatatlo nga bula, 28-5. Ikatatlo nga bula, 28 kag 5. Are pagit! Iyari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 649, kita ang jackpot dako na 115 milyones 228 mil. Resulta kombinasyon in any order 20, 7, 44, 3, 5, 17. Resulta sang 649 20, 7, 44, 3, 5 kag 17. 642 kita, jackpot 27 milyones 928 mil 847. Resulta, kombinasyon in any order 17, 37, 4, 18, 35, 19. Resulta sang 642 17, 37, 4, 18, 35 kag 19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Mabalik kami
pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ang inyong mga Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog nga makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sumsay ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline.
Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangan ng palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Naton sa City Hall, kaso batok sa opisyalis sang Basiwa kag GBAC ipasaka sa korte karon nga adlaw suno kay Councilor Gamboa. Si Action Art Tayupon may report. Balita City Hall. Action Art, please go ahead. Good morning, Action Fred. Natalana nga mag-file sa korte sa petition for declaratory relief and nullity of joint venture agreement contract. Lakip na ang pagpangayos ng temporary restraining order kag writ of preliminary injunction. Ang grupo sang Amlig Tubig upod na si Councilor Wilson Jun Gamboa karon iyang adlaw Biyernes sa Oktubre 16 tuig 2020. Sunog kay Councilor Wilson Jun Gamboa Jr. Inina lamang nga tikang ang sarang mahimo sang grupo gud mapunggan ining isa ka kontrata nga tuman ka disadvantages sa mga consumer sang Basiwa. Dugang pasang konsyal ining alihok ang isa man kapamaagi agud maproteksyonan ang interes sang mga konsumidor nga among direkta maapektuhan sa sining kontrata. Petition for declaratory relief kag nullity of the joint venture agreement contract kag pangayo kami at temporary restraining order or writ of preliminary injunction sa korte ka. So we will file this buwas aga. I-file na namon niya ang hindi nga kaso patok sa aton ng mga board of directors, sa aton ng mga joint venture selection committee members, prime water, etc. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang kaaksyon no Action Art Tayupon una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:34. Mabalik kami pagkatapos ini. Cellphone Plus Gold. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita
aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, samsay anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi... Kag kay Elizabeth Malaka Gamala. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod niya prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, kabayan na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. May report. Action Brian, please go ahead. Megaaksyon na Fred, pilason ni mag-abyano matapos ginlutang sa sulod mismo sa puloy-an sang ilag imnan sa makahulubong nga ilimnon. Dala sa Purok 11, Barangay Asia, Banwa sa Inubaan, tinalikdan nga gabi. Ang mga biktima dirigin kilala sa kay Richard Gianoy, 37 anyos, kag Rovilito Miniel, 37 anyos, samta mga suspitsado ginkilala naman nga Sanday Richard Alusiman, 30 anyos, kag alias Mili, 50 anyos, nagapuyo sa apuman nga Barangay Aksyon na Fred. Sa pag-imbestigar sang hinubaan PNP, ining mga suspitsado among tag-iya sang puloy-an, kag ini mga biktima ginagda or nagainom-inom inisla sa nasambit nga puloy-an. O galing ini mga biktima action na Fred nag-open up liwat or nagbukad liwat sa ila sini mga grudges before agod nga ariglohon kun tani. Ang mga suspitsado nagkuha iya sang 12 gauge shotgun action Fred kagin pangluthang ini sila. May lang kay waygin nagkalatamaan kag karon yara ginabulong sa hospital. Galayo naman nga penalagyo ining mga suspitsado. Inang balita ini sa Action Brian more than nag-report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:47 na. Mga blatter entry pagkatapos ini. Gaaragan!
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsan anong nagkaintangan Responsable at ang balita Pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:52 pipila ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden.
na Fred Pilason ang isa ka babae nga nagatabok sa dalan matapos nabungguan ini isang motorsiklo sa Banga Metal Circumferential Road sakop sang Barangay Alihis Ciudad sang Bacolod kagabi. Base man sa pangusisa sang kapulisan, ang biktima ang ginkilala kay Nelia Alabado, 50 years sa edad, kag residente sang Purok Progreso, Barangay Alihis. Samtang ang driver sang motorsiklo ang ginkilala naman kay Jonas Tembrevilla, 28 anyos, sang Banga Yap, sakop naman sang Barangay Singkang Airport. Dugang pa sang kapulisan, may alegasyon nga ang babaye ang nagtabok samtang naka-green light, samtang may alegasyon naman nga nagtabok ang biktima nga naka-red light. Apang, sunod sa kapulisan, ila pa i-check ang CCTV sa lugar para mahibaluan ang natabo nga aksidente, samtang ang biktima kag ang driver ang parehas naman nga gindala sa hospital. Samtang, sa dugang pa naton nga balita, ang PDEA Region 6 at Crime Laboratory Region 6 ang nagpatigayo naman sang thermal destruction sang masobra 8 milyones pesos nga balor sang illegal nga droga. Ang droga nga ginsunog ang ginalakipan sang 1.1 nga kilo sang shabu, 3.7 ka kilo sang laya nga dahon kag liso sang marijuana. Nadumduman action Fred ining mando man ni Presidente Rodrigo Duterte nga i-destroy o konsunugon ang mga na-recover nga droga para malikawan ang reselling kag recycling man sang nasambit nga mga droga. Sa siling nga panahon, importante ang kalawas agod malikawan ang mabalatian, dapat epektibo nga Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:55. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask,
Tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna lasais, standby na. Sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,